Sa Good Vibes, motovlogger nga si Jet Li ang gindagsa sa mga fans sa Hermit Mountain sa Barangay Biao sa Binalbagan sang weekend. May report si Romeo Subaldo. Diri sa may Hermit Mountain sa Barangay Biao sa Binalbagan, gindagsa sa mga fans ang popular nga motovlogger nga si Jet Li sang Domingo. Makita sa video ni Choi Lando Photography nga ginpalibutan sa mga fans nga nagpa-picture si Jet Li sa iya nga pagpondo. Ginastorya niya sa staff ni Binalbagan Mayor Alejandro Bebot Mirasol nga first time niya makalabot sa Hermit Mountain kag nagtalag pa sila kay ginsunod nila ang Google Maps. Nagtabok pa sila sa suba para lang makalabot diri. And it's my first time here in Hermit, Binalbagan, right? So, ayun, sa first time ko, naligaw pa kami, si Google kasi, ayun, dumaan pa kami ng river, sobrang lalim ng tubig. So, doon kami nag-decide kami, nag-away pa kami ng mga kasama ko, bakit sila dumaan doon? And, ayun, sabi ko, diretso na tayo. Kasi pag iikot pa kami, Bayawan or saan ba yun? Bayaw. Kailangan namin umikot sa highway para makadaan dito. Sabi ko, naka-dirt bike naman kami, so diretso na. Si Jet Li nga may tudtuod nga ngalan nga Maria Rica Cabarubias ang ginakabing nga ambassadress sa Philippine Motorcycle Tourism. Nagpasalamat siya nga bisan may kabudlayan nakalabot gid man sila sa Hermit Mountain. Isa pa gid sa ginpasalamatan niya ang mga locals kag motorcycle riders nga naghulat sa iya. Overwhelmed ako sa mga taga Binalbagan, syempre. Mga riders, mga locals, mga bata, matatanda, ate, kuya. Madamo-damo gid na salamat sa suportaan, sa paghihintay. Yan, kahit sobrang init. Umulan ba dito kanina? Hindi. May mga parts na kasi inulan. So, ayun. Again, thank you so much sa mga taga Binalbagan. Ang Hermit Mountain ang isa man kapopular nga destinasyon, ilabi na sa mga motorcycle riders bangod sang matahom nga view sang kabukiran. Gin-develop ang tourism road pagkadto sa popular nga Bambi Falls, kag sang amat-amat na human ang dalan na saksihan sa mga turista ang katahom sang Barangay Biao.